Sa Banwa Sampototan, senior citizen nga subject sa bypass operation, patay matapos ginapasuni nagbato sa mga operatiba. Nakatutok, John Sala. Masobra isa ka tuig na ginamonitor sa Pototan Municipal Police Station ang 60 anyos nga si Valentino Gonzales alias Mino sang Rizal Street, Barangay P. Ledesma Ward, Pototan, Iloilo. Sa operasyon ni ginkasas ang Pototan Police kag Provincial Drug Enforcement Unit kahapon, ginpasuni nagbato si Gonzales sang matukiban nga isa ka pulis ang iya ka transaksyon. Dalagan sa kapalupok sa. So, white sequence, may exchange of fire. So, amo na natabo. Ginhingagaw pa inidala sa ospital apang ginbawian man sang kabuhi bangod sa mga igo sang bala sa ilok, guya kag tiyan. On and off ang operasyon sang subject. Apang kahapon, positibo ini nga nabaklan sa isa ka sachet sa iya mismo rest house. Narecover ang napulo ka sachet sa ginapasuni shabu kag 1,000 ka pesos nga bypass money. Suno sa operatiba, naghalin pa sa Romblon kag sa isa ka big-time drug personality ang supply sang suspect. Wala man sang na-record sa barangay angot sa illegal nga droga si Gonzales kag suno sa kapitan sang barangay mabuot kag matawhay ini nga residente. Sa ako nga pagkabaludo ay gid kung ano nga may mga illegal siya nga buluaton. Kag duway siya kapasidad nga magbato. Sang magpatigayon sang investigasyon ng Soko sa rest house si Gonzales, na-recover pagid ang 3 ka sachet sang suspected shabu. Isa ka 38 caliber revolver, 12 gauge pistol, mga bala kag 3 ka cellphone. Isa man ka pulis ang napilasan sa insidente. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.